Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad. Sige, dalig lang aksyon Alvin Graba, standby anay. Diri kita sa live extension coffee mix kita anay, no? Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantaw. Daligyat kita nay sa balita sa patrol picking nga dentista ginpasakaan sang kaso samtang NBI chief may paandam sa mga piki nga dentista. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, pasaka na kahapon sa National Bureau of Investigation Bacolod City District Office ang ining kaso violation sang RA 9484 ukon an act to regulate practice of dentistry and dental hygiene and dental technology of the Philippines. Batok diri kay Karen Onas de Villaluna, 35 anyos, residente ni siya sa Regent Pearl Homes Subdivision, Barangay Alhis diri sa siyudad sa Bacolod, matapos ginaresto kahapon nga daw sa Barangay 4 diri siyudad sa Bacolod through entrapment operation. Action Rex nga nagapatigayon sang illegal dental activity sa diin suno diri kay NBI chief nga si May inalaman sa pagpili ng kandidato. Baldovino, isa ka persona mismo ang nagpangayo sa bulig sa ila, that is in the name of Adrian Harobel nga taga Barangay Kalumangan sa siyudad sa Bago, matapos na hibaluan Action Rex nga nagapangtakod gali ni siya ukon piki abi ining si Villaluna kag nagapadayon nga nagapangtakod sang mga dental braces bala kag nga hindi man lisensyado. Rason nga ginplanuhan ini kahapon nga daw sang grupo ni Baldovino kag paagi man sa isa ka dental pusher patient na aktuhan gid Action Rex sang ila sini nga hanay nagapatigayon kag padayon nga nagahimo sining illegal nga aktibidad ining si Di Villaluna. Ari ang pahayag ni NBI Chief Renwa Baldovino. Naipalya namin yung case kahapon on inquest proceedings. Right now, inaantay na lang namin yung commitment order na manggagaling sa court. Si Karen Sokitado, yung arrested person namin, na nahuli namin quoting the act sa illegal practice of dentistry. Yes, paano nyo po nabinggo ito? Nahuli namin ito based na rin sa complaint ng isang
na biktima niya. Nagreklamo dito sa amin, nag-file ng complaint, nag-investigate kami, and based on our investigation, we found out na hindi pala siya licensed na dentist. So, nagplano kami ng entrapment para ma-aresto namin siya. While in the act of performing the illegal practice of dentistry, yung pagkakabit niya ng dental braces. So, gumamit kami ng posture patient para lang maisagawa namin yung entrapment. So, kahapon nga, nagkaroon sila ng kasunduan na ilalagay yung dental braces dun sa posture patient. Dito sa Barangay 4, dito sa Bacolod City. Matagal na po ba siya nagpa-practice nito? Yes, base sa information namin, matagal na siyang nagsasagawa ng illegal practice of medicine at may mga victims, kaya nga lang, hindi naman willing itong mga victims na mag-file ng reklamo sa amin. Yung attorney, meron din po bang ibang mga katulad nila? Marami sila. Kasi nandito yung former at saka current president ng Philippine Dental Association, Negros Chapter, kahapon. Nandito sila. At base sa informasyon, meron pa raw mga ibang tao na nagsasagawa ng illegal practice of dentistry dito sa Negros. Lamang sa pahayag diri ni Attorney Baldovino. Panawagan siya, nagpaandaman sa pila pagit ka mga peke nga mga dentista nga nagapatigayon kag padayon nga nagahimo sini nga klase nga illegal nga aktibidad nga ini sila ang mahimo nga magapangatubang man sang kaso kag mahimo nga mapriso duha ka tuig tubtub 5 ka tuig nga pagkabilanggo ing kaso gid man nga maaktuhan sang ila sini nga ahensya. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol sa iluhantang balita ni Akson Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Contingency plan sang syudad angot sa palabuton nga transport strike sa adlaw nga Lunes kag Martes. All set na sunog kay Councilor Dindo Ramos. Yaring countdown sa report ni Akson Artay Hupon. Akson Art. All-set na yung Rex ang preparasyon sa syudad kung para sa pag-akot sa masalaki ang sa mga pasahero nga trabahante sa City Government of Bacolod. Pero ang maayo rin balita, sunog kay Councilor Dindo Ramos initially kahapon, nagasugilan no na sila ni Mayor Bing angot sa pag-provide nga plano sa city sa mag-commute sa palibot sa Metro Bacolod. Pero hasta sa karamoon, sa ma-provide ngayon at kag kung ano ngayon at ang gabiton dire, ma-meeting pa sila liwat kay kapon na alangan gagway matapos bangod nga nagbisita si Isko dira sa NGC. Sunod diri kay Ramos kay plan sa ini antes pa man na talagang transport strike sa parabuton na Lunes kag Martes. Yaring confirmation na parayag ni Councilor Dindo Ramos ang chairman sa Committee on Transportation. Provide ba ng city? Nasyalay naman kami ni Mayor. Nakaisalanay kami pero hindi ko sure kung kila ang ilang ng Senart ang i-provide ba na. Naisali kami ma-provide sila so how many units na parang sa mga sa mga commuters wala abot sa mga iya city doon ma-provide kami. Oo, mo itong naisali ako. Galing na stop kami abot si Isko pero tawag ako siya biluan. Ang wala sulay sa confirmation ni Councilor Dindo Ramos. Balita gikan sa Bacolod City Action at Hupon Magkaksyon, bil ka man nabayin sa Pinas, labuton ka sa mga balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Standby. Pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid. Kinanglan
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa balita sa City Hall kadtuantang Kapitolyo si Action Marlon Hinovia mga hindi importante nga biyahe sang government vehicle sa Kapitolyo dumilian bangod sa pagsaka sang presyo sang gatong. Do ginabulubanta naman gani by next week manubo siya, no? Ina kung maugyunan sang panahon pero may kuno-kuno nga daw big time rollback kuno ni sa masunod nga simana mga ka-aksyon ng taon ta. Yaring kompleto nga detalye upod na kay Action Marlon Hinovia. Action Mar. Aksyon Rex sa mayara sang simple lang nga pangabay si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga empleyado sa gobyerno probinsal sa Negros Occidental na kung pwede ihagan-haganon lang no ang pag biyahe sa mga malayo nga lugar kung hindi malang importante ipaiway anay para nga makakinot man dabisan jutay lang ato sa nga provincial government sang sining pagatughong sang gatong kay hambal ni Governor Bong Lacson ang kalabanan nga mga government service vehicles diri sa Maya Kapitolyo ang ginatughong is diesel ngati ang diesel kon anay buluanta nga mo ning isa sang may pinakadako nga saka sa kada litro diri sa provincial capital kon paduluban nga nagligad nga tuig upulan sang Oktubre mayara man sang gina-purchase ang provincial government sang ang bag-ong provincial bus laban-laban amo ning gina-preparar sa natalanda nga transport strike sa Lunes kag Martes ay hindi man gusto si Gov Lacson nga mapiktuhan ang trabaho sa mga government workers pananglit nga marayon ining duwa ka adlaw nga untat biyahe. Yari ang panugyan ni Governor Bong Lacson. We were already planning to go back to 5-day work week, but I think with the fuel price, we might put that on hold, no? Because it's so expensive. And most of our vehicles are run on diesels, no? That might be a consideration why we will maintain a 4-day work week and 1-day work from home. The schedule, we might retain the 4-day work week, and of course, we have to also make sure that all travels of our bureaucracy will be only those important travels, because we really have to tighten our belts, especially in the use of fuel. We have a problem. We had the bidding for fuel, di ba? But the price then was much lower. Ang question is, can the suppliers supply at this present price? No, so that is an predicament that we may face, and I will actually sit down and discuss that possibility. Ang tingog ni Governor Bong Lacson. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo, Action Marlon Hinovia. Mga kaaksyon sa rin ka sa Pinas, labuton ka sa amon balita ang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa iluhantang balita sa Nokpo, upod kay Action Brian Morden, may kang tanan bala sa enkwentro kapunto sa syudad sang Kabangkalan ho. Kabangkalan Himamaylan, Philippine Army napilasan sa enkwentro. Hilway na kuno sa katalagmana, 3 ka mga NPA pilason. Yaring kaundan sa report ni Action Brian Morden sa Nokpo. Action Brian. Action Rex na talana ng mag-discharge ining katapos ang Philippine Army sa hospital. Irisyamo ang napilasan kahapon sa enkwentro nga nagluntad sa may barangay Buena Vista, syudad sang Himamaylan, mga last 9 sang aga. Anyways, ining napilasan nga Philippine Army amo si TFC John Butero nga naigo sa walang
kon action Rex pero hindi gid man tuman gid kalubha ini no. Sunod diri kay Brigadier General Inocencio Pasaporte kay nagid sang dapat pang kabalakan saya sining bahin kay ara naging sumayo nga sitwasyon. Samtang gid check na lang naton dayon kung kumusta man sa katapos ang NPA kung may mga casualties bala o mga kapinasan nga naangkon ang mga yadto suno kay Pasaporte more or less may ara sa mga tatlo nga nagkalapilasan sa moyang encuentro based man sa pagsunod sang Philippine Army or hot pursuit operation kag sa nakit-an nga mga tinulo-tulo sang dugo sining nasambit yang lugar. Na tabo ining insidente matapos nga nagpangayo sang bulig ang pila ka mga pumuluyo sa barangay Benedista sining allegedly pagbalik-balik sining katapos sang NPA sa ilang lugar kag may ara sang ayo rason nga tinagpatigayon sang operation dito nga nagtinabuay gini ang duha ka grupo more or less mga napulo ka NPA kag naglawig sa 5 minutos nga encuentro. May na-recover sir ng mga kagamitan dito sir. So far, kasi may na-recover. Kasi talaga, dahil na ito, mga image. And then, naglalaro siya mga encounter. So, short lang, mga encounter, mga image. Ang palagag ni Pasaporte angot si Reaction Rex. Pakaronan pa sa hapon, yung aksidente kagabi nga nagluntad sa siyudad sa San Carlos, actually mga nasa 9 ini, pero sa subong ay pagit sang blatter report ang NOCPO, ang Deputy Police of San Carlos, so ito man sang awit, sang blatter, so abot-aboton ka lang Sa Kabankalan, may ara man to sang pangawat na naman nga nagaluntad, nadakpan diri ang mga suspitsado kag ang items sa ilang saligin panguha kung kompleto tani karon o kung dito ang detalye angot sini. Balita gikan sa NOCPO Action Brian Mode nag-report mga ka-action din kaman sa Pinas labuton ka sa amon sini balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kinaksyon na Brian Morden, balita gikan sa NOCPO. Dugangan ta na karon dugay-dugay mga balita. Aksyon na rek magbanwa kang aton sining nga mga out-of-town reporters. San bayan ay may tisik kulang balang imo sining galawang vitamin C. Kinanglan